World-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Dunkin' Donuts, pasalubong ng bayan. Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Action Fred Salanga. Karon nga adlaw, Miyerkules, pitsa 10 na tuig, 2020 bulan sang Hunyo. Anano naman nga mga balita ka mga isyu ang aton arangkadahon para karon nga adlaw. Pamati sa tanan-tanan nga posible makabato naman ikaduha nga pagpanagtag sang cash aid sa mga kwalipikado nga benepisyaryo. Suno sa Department of Social Welfare and Development, bisan pa nga daw ginaplansa pang iban, may mga problema. Una nga tran sa pagpanagtag, sining ginatawag naton bulig gikan sa gobyerno, ang DSWD sa karon nagpalayag nga ipanagtag naman umpisahan na ang ikaduha nga tranche sang pagpanagtag bulig sang gobyerno kag ginapaabot nga sa sini nga simana o sa masunod nga simana sugda na ang paghatag sang ikaduha nga ayuda sa Social Amelioration Program. Suno sa report, ang pagpanagtag pagkatapos nga ang tanan-tanan maplansa na pagkatapos ang pila ka mga problema. Ang iban nga ginpasakaan kaso itugya na ina sa DILG kag sa Ombudsman. Pero magapanagtag na ikaduha na ini nga pagpanagtag bulig gikan sa gobyerno. Ang report nagpalayag nga ang naunang tranche di mga suno sa report damo-damo man sadto ang nakabaton. Pero ang ikaduha ini nga pagpanagtag suno sa aton gobyerno sa dalom sang Pantawid Pamilyang Pilipino program ining purpose gani makabaton sang bulig sa gobyerno. Makabaton na sila. Pagkatapos ka ng digante kundi wala sila again pasulod. Purpose, suno sa report posible, karon ginatun-an nga ini sila magabato na sa ikaduha nga tranche sa pagpanagtag sang Social Amelioration Program. Mayo man nga programa sa gobyerno, bisan paano makahatag ini sang pagsapin-sapin sa aton mga pumuluyo nga naapektuhan gid. Ang tanan nga medyos posible kinahimo sa gobyerno para mapahagan-hagan ang epekto. Amak mo nga kadamo sa negosyo magagmay nagpalang sira na sa negosyo, wala customer mo. Hindi lang gagmay, pati dalagko nga negosyo, pati dalagko nga mga establishmento sa mga mall subong. Ang report sa duli, amat-amat nga daw, gapanawag na niya daw masira na kami, isipin na kami abi, kung pilay sa katuig mabaton sa mga empleyado pagkatapos nga ang retrenchment porte subong bangod sang halit sining COVID-19. Amo ini nga siling sang gobyerno, ang second tranche naton ipanagtag ta na para bisan paano makapian-pian ini sa aton mga kauturan nga wala gid makabaton pa sang among bulig gikan sa gobyerno. Nga bisan paano makapian-pian ini sa ila pagpangabuhi. So hulatan ninyo ang dugang nga guidelines ini sa pagpanagtag sang ikaduha nga tranche sang Special Amelioration Program. Kabay pa nga wala na iskandalo, maplansa na ini ang pagpanagtag sulhay na kag wala na sang magagadganit pa sang kwarta nga para kay Juan, kay Pedro, para nga
hindi kamo madalasa kag mapasakaan. Kaso. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:40. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Magkulunod kag negosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:44 na. Sa imo pag-ersisyo, idigid magkalipata, mag-detoxify gid. Inom gid DTX 500. Ang DTX 500, nagatinlob la ini sa inyo dugo, nagasilhig sa mga impurity kag toxin sa inyo atay. Nagapanubo ini sa inyo blood sugar, bangod sa mga organic compound niya, bisin, charantin kag polypeptide. Gani kon mataas ang kolesterol, mataas ang blood sugar, bangod sa diabetes, DTX 500 na abyan ang inyo kinahanglan.
sining kadelikado nga panahon kinahanglan mabakod ang aton lawas, mabakod ang aton mga organ. Tining DTX 500 negatinlo ini sa inyo dugo kag atay bangod sa mga aktibo niya nga mga panakot. Hindi magkalipat adlaw-adlaw nga tanan, kinahanglan maka DTX 500 kita tanan. Ining DTX 500 mabakal na pagi sa online kag pwede ba deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Action Radio Philippine Standard Time las 6:46 na. Posible nakatungtong na sa labisa ni Presidente Rodrigo Duterte ining hagna nga ginpadala sa iya opisina ining anti-terrorism bill. Posible karon nga aga o kagabi base kon ginnunuan na ni Presidente Rodrigo Duterte o kon ginpirmahan na. Wala na problema mo. Pirmado na sang Presidente sang Senado kag House Speaker Alan Peter Cayetano ang duha ka bersyon sining hagna sa likod sang singgitan sang pila ka mga sektor, mga progresibong grupo nga dapat ibasura. Dapat hindi paglagdaan ni Presidente Rodrigo Duterte ining anti-terrorism bill. Galing ulihin na. Ginduso sang Presidente urgent ini siya. Amo na nga ginarangkada dayon sang Senado kag Kamara. Ang duha ka bersyon ginpadala dayon sa opisina ni Presidente Rodrigo Duterte kag may posibilidad sini nga adlaw base kon magwa ang report nga ginpirmahan na ni Presidente Rodrigo Duterte ining anti-terrorism bill. Ang akon malang pangabay nga para nga wala blasang damo sang reklamo, wala damo debatihay, wala damo sang hala protesta, wala kag tuo sining makakululba suno sa ila nga anti-terrorism bill. Dapat ang gobyerno maghatag dugang nga mga pahibalo sa pumuluyo. Iedukar bala amo ini ang kaundan sang anti-terrorism bill. Hindi kamo magkahadlok kay wala sang ginlapas ini sa kinamatarong sang tao. Ining ginakahadlukan nga wala sang manjamento de resto pwede kasipiton sang otoridad ining pagkabilanggo 14 días nga wala ipasaka nga kaso ipatag ini. Kaya madamo pang wala makaintindi, kinakulbaan sila, abi nila magsiling nga arestahon ka lang, bisan wala sang warrant of arrest, ang tanan nga tao pwede lang nga itudlo arestahon. Ti hindi maintindihan ina sang masa. Kinanglan paintindihon nila nga ini hindi magalapas sa kinamatarong sang tao. Ipaintindi nila nga ang warrantless arrest gani i-apply lamang sa tao nga nakahimo akto nga sala na madakpan ka akto bla. Kag ang tao nga magpalagyo sa otoridad. Amo lang ini sila. Kag hindi dali-dali ini nga dakpon kag hindi dali-dali nga sipiton, kinahanglan ining tanan nga ginahimo sa aton otoridad magagi pa sa korte. Kinahanglan may pahanugot sang korte. Amo nang dapat ipatag sa aton gobyerno para hindi magsalagisag bala. Wala damo na sang debatihay, wala damo sang hala, was-was naman wala kagtuo pakamalaot sa gobyerno. Dapat amo na ginasiling naton may pag-edukar, may pagpaintindi sa pumuluyo para nga hindi bala maghagad gamo pa kita, maghagad pa kita singgitanay, maghagad pa kita pudag-pudag sa dalan, bangod kay wala makaintindi ang iban kung ano ang tinutuyo sining anti-terrorism bill. Malain bala ini siya, makahililo gibala ini nga klase laye, amo nang dapat ipatag sa gobyerno para mapahagan-hagan taman ang balatyagon sa aton pila ka sektor nga abi nila daw makatalagam nga klase lain daw leading sa Marcialo kag iban pa. Kinanglan nato na ang edukasyon para sa pumuluyo, para madula bala mga espekulasyon nga daw gapadulong na kita sa Marcialo, daw madinagdaogon na klase ni gobyerno, mapinagusto lang dakop sa tao.
ti dapat ipatag ini para nga maintindihan sang tanan. Kulang lang nimong sang diseminasyon sang kaundan sang among anti-terrorism bill para nga maghagan-hagan man ang balakyagod sa pumuluyo nga abin la delikado gid nga klase layi ining anti-terrorism bill nga ni. Action Radio Philippine Standard Time las 6:50 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Action Radio Philippine Standard Time las 6:53 na ang Federlip Lending Corporation kag Metropole Lending Corporation liwat naton ginapahibalo nga karon nagabaton na sila sang loan application kag loan renewal. Kag nagapahibalo gid nga kung mag-loan naman lang kamo, loan kamo sa masyado kanubo saka para sa chattel, ATM loan ninyo, business loan, salary kag bonus loan, real estate mortgage, car or truck financing, GSIS, SSS pension loan, agricultural loan, pareho sang crop loans, allotment loan, housing loan for construction kag renovation. Kadto lang kamo sa Federlip Lending Corporation kag Metropole Lending Corporation. Bisitahe sila sa second floor Carmen Building, Lizares Avenue, Bacolod City. Kontak mo sa ila cell number 0922-294-6862 or 0905-438-9450. Email sila sa federlip17@yahoo.com. Facebook nila, Federlip Lending Corporation. May mga satellite sila nga opisina, Corner Yungke, Dalanguria, La Carlota City. Contact 0908-447-1495. May araman sa Dalan Babini, Sonpordas 8, Talisay City. Contact lang 0947-605-4245.
5543. So kung mag-loan ka, pwede ka dasig magproseso, nubo ang saka. Federlip Lending Corporation ang kaduan. Action Radio Philippine Standard Time, lasay 55. Ariho, liwaton ko lang, itugyan ta niya. Kay Action Marlon Hinubia, kay wala unta to ang reklamo. Wala untat ang text kag tawganay. Sang pila ka mga grupo, iniblang naga-jogging, walking sa lagon, halin pa na kainas, tub-tub subong, ka mga kulit. Labi na gini si Munsing Syukon bla. Siling ni Gob Lacson, abrihan niyang provincial capital Lagon, tinya sirado gyapon. Ano ni nga mga reklamo? Pila kadlaw kunong balik-balik nila kun aga, sirado gyapon, ti mamangkot kita kay Gob Lacson, kay siling niya kaklaro na gito, sa ngambay niyo sa Action Radio, nagsiling ang gobernador nga buksan niya ng provincial capital Lagon, balik-balik kami kun aga, sirado gyapon. Ay gali. Wala man to ka pamasyar abi sa provincial capital Lagon mo. Ito gyan ta na karon na. Kay Action Marlon na pamangkot kay Gobernador Lacson, ini mga reklamo sang luyag mag-walking, mag-jogging, maglakat-lakat dira sa tion sang alas 4 pasado sang kagahon sa provincial capital Lagon. Kay na palamungol kita sang agad latawag. Nyano ni man? Lain ang palayag sa gobernador, kantuon mong Lagon sirado. Ti ilang taon ta. Kay hindi lang magagad pamurisagid. Pamangkoton talang gobernador. Kung nga, basi may mga pila pa kabagay nga gilaplansa. Antes abrihan ina ang provincial capital Lagon. Action Radio Philippine Standard Time, lasay 57. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmahin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaksyon! Action Radio!
Madamo sa naglaylay nga pamaagi aron protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 ug ang COVID-19. Isa sa mga pinakaimportante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang sabon kag tubig o ang alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot nga Aksyon Radio Philippine Standard Time, pangot kita sa takna las 7. Nga tamyaw lang kita sa aton station manager. Happy birthday, Gid. Kay Aksyon Nuna di maala magbanwa. Inasaulog niyang iyang kaadlawan, Honyo 10 karon nga adlaw. Bati ko daw idungan ang anibersaryo ni Aksyon Eric Magbanwa kag ni Aksyon Nuna Magbanwa. Ba, grande gali karon ang okasyon dire sa Waragwagan. Sa amon station manager, Aksyon Nuna di maala, happy birthday, Gid. Pila? 35, no? 35 anyos na si station manager. Happy birthday, Landa. Salamat, Gid, sa pamahaw. Aksyon Radio Philippine Standard Time, La City Uno, standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.